Wala sang pinakatahom diri sa babaw sang kalibutan. Kung hindi ang aton kaugalingon nga balay, aton duta, aton banwa, kag aton pungsod. Kaya ang halambalanon sa English nga nagasiling, there is no place like home. Matuod gid nga hulubaton. Ang pagtuon sa mga semanal nga pag-usisa, pag-review, o kung pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sa Butika. Ini isa ka Ilonggo or hiligay nun nga version sa atong weekly Sabbath School lesson. Ginadala ini sa inyo sa Media Ministry Department. Sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ari mga kauturan, ako si Pastor Luisito Tumado, kagari ang aton ng mga resource persons nga permin na ninyo makita, and you have been blessed sa ilang presensya kag sa ilang contribution sa pagtuon sa atong leksyon. Si Ma'am Early Grace Rosarial Octavio, isa siya sa aton mga professor sa School of Business and Accountancy, kagang iya nga ginahandle siya ang director sa Business Administration. Mga kauturan, halin sa Ibi Magalona, Negros Occidental, Philippines, ari sa diri mga kauturan tungod sa iyang nga obligasyon diri sa CPAC. Man, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw sa aton mga tagpanamati. Salamat gid sa pag-subscribe sa aton nga channel. Kag kabay nga damo gid kita may matun-an sa aton pagtuon sa sining adlaw. Yes, thank you mga kauturan. Si Ma'am Early Grace, isa ka CPA. Ang iya nga upod mga kauturan, isa ka electronics engineer. Wala sang iban, si Engineer Frederick Linatan. Isa siya sa aton mga professors sa School of Engineering and Technology. Sir, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw, Pastor, kag Ma'am Early. Kag sa amo na mga sumununod sini na pagtuon, iwat kami nagapanamyaw sa inyo tanan. Kag nagapasalamat kami sa inyo padayon na pagsuporta. Kag kabay sa sini na pion naman kami maka-share sa inyo. Kag madamo kita na matunan nanungod sa ato na leksyon. Yes, and that's correct. By the way, mga kauturan, amon kamong liwat ginapahinumdom nga mabatian kita sa K5 News FM kada Biyernes sang gabi alas 8:30 tubtob alas 9. Makita man kita sa Facebook kung sa YouTube, inyo lang i-type ang aton account CPAC is Day Church. Dira nimo makita ang aton nga live streaming kada Webes ang gabi, Biyernes ang gabi kag Sabado sang aga. Okay? Sa hindi pa si Ma'am Early magbasa sa aton sadsaran nga teksto. Aton na iduko aton mga ulo. Sa siningation Ginoo, yari kami liwat nagapasalamat. Opdi kami sa pagtuon namon upod sa amon mga nagatanaw, tumalanaw kag nagapamati sa sini nga programa. Bless the three of us, Ginoo, amon ini ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Yes, Ma'am Early. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Zacarias kapitulo 9 bersikulo 12. Ini nagasiling, balik kamo sa pamakod, kamo nga mga binilanggo sang paglaom. Karon gid ginapahayag ko nga maghatag ako sing pilo sa imo. Amen. And that's it kanami. Ari kita, Engineer Sir Fred, sa Lesson 9, Ma'am Early, Years of Promises, Prisoners of Hope. Sa Ilonggo pa, manunubli sang saad, kag na mga priso sang paglaom. Yes. Sang last week, isa sang ako na dumduman, Ma'am Early, Sir Fred,
si Diyos mo last nga nag-take sang inheritance, sang position. Iyan ay ginpauna ang tanan. Okay, kag siya amo ang katapusan nga nagbaton sa bagay nga iya leftover na lang. Karon iya ang atuntunan sa mong paano nila ginpang distribute ang kadutaan. Kag ang isa pa gid nga punto diri nga aton makita nga ang position was not just a dream. Hindi lang iya dalamguhanon nga damgo nga may duta ako, but it was reality. Yes, Ma'am Arlie. Yes, Pastor. Even sa ginsuguran gid no sa ilang mga forefathers, gin-promise na sa kay Abraham, kay Isaac, kay Jacob, nga tagaan gid sila sang duta. Kag subong nakuha na nila ang ini nga duta. Pero hindi na, Pastor, nga sila nga ginhatag lang, kundi they have an act to play sa pagkuha sang sinang duta. Kaangay man sa aton mga kauturan. So kanami gid sang aton nga election, excited gid kami nga i-share ni sila. Yeah, it's a gift, engineer. Yeah. So kag subong man, ini makita taman ni sa aton nga sitwasyon sa subong nga panahon, kung sila manunubli to sang saad sa aton na panahon, may panublion man kita. Kag sina man nagasiling aton na lesson nangin binilanggo man kita sa paglaom sa sina na saad na aton palabuton man sa pagbalik ni Kinang Hesus. And that's correct. Kinang ang punto bala nga ang gift ang dulot ni hatag sa imo. Kanami gid kon makita nimo nga ang imo gintagaan naggagapit sila. Kag iya gid bala value na tipigan niya. Na amo na ang gusto sang Ginoo. Wala mahimo ang Israel sa pagkuha sina. Wala gani nakuha na sang Ehipto eh. Nga ang Ehipto at that time is a very strong nation. Pero wala nila na malabot ang Canaan. Karon niya ara yang Ginoo sila yang prisoners, mga slaves, wala sang training, hindi pa gid tunay nga nasyon. Sila pa ang natagaan. Kag sa atong leksyon siningas mana, tanan kidya ang malabot sang mata mo. Amo na ang siling sang Ginoo. Yes, ari kita sa Sunday. Nga balik ko sa imo, engineer. Eden and Canaan, ano di ang punto man kanami balas ini. Oo. So makita naton diri ng lesson naton gin pabalik kita sa panahon nila ni Adan kag ni Eva. Kung paano ang Dios nag-aman sang puluyan sa ila duog para kay Adan kag kay Eva. Nasa din ang tuyo to pagabuhi dito sila na malipayon, bungana kag isang matahom dito kaupo nila ang Dios sa sina na duog. Kag aton man nakita, nabalaan naton ang istorya na bangot sila na paglapas sa ginsugo sang Dios, nadula ni sa ila, nakuha sila ang pribileyo sang pagpuyo sa sina na duog. Kag diri naton makita man na sa pag-abot sa kay Abraham, ining lumiplanggira ni sila na duwa na sa ining Eden is isa ka duog na way kagibla palibog. No, all is provided. Kag ang Dios place of abundance. Abundance. Kag ang Ginoo amo ning matahom diri ang Ginoo mangin kaupo nila. Kag diri sa bahin naman ni Abraham naginsaad man sang Dios kay bangon nahulog na sila sa sala sa kay Abraham, gusto sang Dios na ibalik ina tani na si Abraham ginsaaran siya sa Ginoo na ipagadalon nakon ikaw sa ining duog nakon ginsaad kag mangin panublion man ni sang imo mga kaliwatan. So dra naton makita na ang Dios handom niya gid na maga-enjoy kita. Kag hindi lang sa duog na aton pag-istaran kundi mangin kaupod man naton siya sa walay katup. Yes, Ma'am Erly. Kana daw masikan ka na din because I know you have something to share. Yes, Pastor, no. Amo to gani, ang purpose ng Eden, abundance. Ang Ginoo sa pagtugan niya gid sa aton, gusto niya kalipay lang wala gani isang kamatay tani, Pastor. Galing kay tungod nga nakasala kita, wala gid sang manihimo ang Ginoo, gina-allow niya ang mga bagay-bagay. Subong ari na sila sa promised land. Di ba hambal pad gani kuno ang promised land, a land flowing with milk and honey. No kanami gid sina nga duta. So amo tong hambal ni Sir Kagina,
hindi lang nga maabonansya sila, maka-develop pa sila sa relationship sa Ginoo. Kag mangin kaupod siya nila. So ang plano gidili sang Ginoo ya pastor is always restoration. Yes. No, hindi man nga ibalik niya na sila sa langit dayon, kundi diri mismo kanami iya kay siya mismo ang magdwell sa ila. Nga agud nga mangin kaupod sa nila. Kag ini nga physical land, no, Canaan. Actually, kung paminsaron tagid, ang duta ya wala man na sang do significance kid, kundi ang presensya sa atong Ginoo nga ara dira. So this land symbolizes spiritual reality para sa mga ini nga mga Israelites. Nga kung sa diin amo to gani, they could dwell with their Creator and live in prosperity. Yes, and that's correct. May isa man kong i-contribute sa naton Sunday nga lesson. The contrast or the similarity between Canaan and Eden. Ang Eden, si Adan kasi iba, pagmata nila, yaara na sila sa Eden. Wala sila nakabudlay. Tiya mo man ni ang Kanaan, ang mga Israelino, ang ginawa mo ang nagtinlo sa ila, ang ginawa mo ang nag-fight sa ila. Ginbutang sila, ang ila lang niya is to occupy. Mamarcha sila dito sulod. And then, mo na it is a place of abundance. Kang mo mamarli, mahambal, nga it is a place where God dwells. Tani gusto gid yang Ginoo makapud sa ila. Na, na lost ang Eden, tungod sang sala, the same thing sa Kanaan. Kaya ti ato ni matunan, kaya ti history naman ni nabala naton nga later on nadula ini ang Kanaan sa ila. Kag nagkalawasig sila, they were scattered niya except lang sang Judah kag a small tribe of Benjamin. Nga mo na ang nation of Judah. So do amo na ang akon nga nakita. No, in which kinahanglan nga they have to cooperate with the owners, ang tagiya nga naghatag sa ila. Kag pastor na pangumano na naglawig gid ya sang 400 ka tuig do naghuna-una makunga ang saado kalawig na tuman. So meaning before na nalabot may mga natabo man na aton natunan sang naglikan nga why is it nga wala dayon nila na angkon ang iniginsaad na naglawig pa na dumaano na gid ang mga luluto pagwa nila sa Exodus amo tong ilalaom na mabalik kita sa ginsaad sang Dios. Makita pa naton dito na dumduman ko na ang saad pa to ginbalik si Joseph ilubong dito upod tanan ng mga saad atong buhi, ang nabuhi sa time sang Egypt, dumaano gito sila na makalabot pero nakita naton wala sila to nagkalalabot kag nagtinir-tinir pa sa mga pila ka tuig. So it is a hope sa mga ginsaaran sang Ginoo. Mga katigulan. Nga sila mismo wala na kaya katapak. Okay, except lang isang last week no, ang leksyon naton si Joshua, si Caleb. Si Caleb ya kuni sila to spies to sila, 12 kabilog. Pero pagbalik nila, pag-report nila kay Moses, 2 na lang si Caleb kag si Joshua. Siling ni Moses, Caleb, atong imo ginlapakan nga bulubong yun to, imo to. Tika nami, wala gito ginbuyan ni Joe ni Caleb nga ano ni, nga saad sang Ginoo sa iya, sang ni Moses sa iya. Ma'am Herling, sa aton nga Monday, kabalo kita ang Israel, slave sila. They don't have land. They are not called as a nation. They are not, they don't have territory. They are nothing. Now, God has given them the freedom, the land. Ang having land means freedom, identity. Yes, ma'am. Yes, Pastor. Ang hambal diri sa aton lesson, no? They were slaves in Egypt. So meaning, even their lives, hindi ila. They are owned by their masters. Yes. So, doon bala ka nami nga, imo na. Subong, magkaduta, nagid kami. We can have our roots. Meaning, kung magsiling ka nga Kanaan, Israelites na. No? Dra na ang ilistanan sa Israelites. So, finally, they can have their identity. And, kanami, kay ini nga duta, amo to ganihang balong pastor, hindi tungod sa ila pinangabudlayan, or hindi kay tungod nga nami sila mag-inaway, nga mga righteous gid sila nga tao amo nga ginhatag sang Ginoo sa ila, kundi it is a gift. Wala ni nila na earn. Ginhatag sang Ginoo sa
ila, provided of course nga i-keep nila ang promise ang naghatag sang sina nga duta sa ila, that they remain faithful. Yes, sir. Oh. Ang isa ko man nakuha sa imo, Pastor, na ang duta is an identity sa mga katawan. So ako na kumparar ni sa aton bilang mga Pilipino, magsiling ka gani na Ilonggo, Cebuano, may mga concept ka na nungod sina. So kung ikaw yan tao na do wala ka identity, why ka hindi ka balang kung taga-diin ka, matawag naton. So there is no value sa sina na person. So kita man na sa amo na why pa kami duta, gandom kami na kay because makasiling ka na may amo na gini no ato na puloy-an na no matter kung ano ang atong impundar lain gid kun may ara ka sa duta. So diri makita nato na isa ka matahom na gin-providean gid sila sang Dios sang duta. So to build His people, His nation, kay nabalaan naton ang plano sang Dios na mangin kapawa ni sila sa palibot, kag matahom na dira naton na maplastar sila, kag aton makita sa plabuton ni na sila ni David nangintalan awon sang kalibutan ang Israel because ara na da sila kag nabuyok ang mga katawan dira. So we can see na ang plano sang Dios na dalon niya gid ang mga katawan niya na mapasad gid mayo pagi sa pagplastar sila sa isa ka. Yeah, and that's correct nami. May isa pa ko Marlene man Sir Fred. Ang atong leksyon nag-mention about protology. Ang protology is first things, events. Then eschatology is last events, lasting events. Okay. Ang Eden, masiling naton nga protology, it started from there first. God has a place. Ti kita, diri sa kalibutan, we might have no identity. Kay slave kita sa sala. Slave kita na sa tanan. Ginangko ni Satanas ang kalibutan. So, ang katawan sa Ginoo are slaves right here. No. But one day, the eschatology looking forward, one day, we will have our own land. Yeah. We will be having our own identity. Yeah. We will be having our own freedom. There is no place like home. Kamay mga kultura. We will look forward that we will have a home in heaven. Yes, ma'am. Ang nakanapagid sa ining adlaw sa ating leksyon, no? Sa diri ko no pastor, ga-depend sila sa kaayos ang Ginoo, no? Ang ulan para ma-abundant ang ilang harvest. Ang Ginoo ang naga-control sang weather. So, ang constant dependence nila sa Ginoo, amo na gid gali ang naga-maintain sang pagpakamaayos ang Ginoo sa ila. Same is true man sa aton mga kauturan subong, no? Is we are so self-absorbed ng hindi lang ko anay mag-relationship gid sa Ginoo kay do okay pa man do puno pa man ang akon nga kaban. Pero dra ta makitaan nga kung sa diin gali nga do complacent kita, ang Ginoo hindi makaayo maka-work sa aton. Pero kung sa independent kita sa Ginoo, pero sa katabo sa kalibutan subong pastor, no, sa mga baha ni, sa mga reminder ni sa aton nga hindi amo ini ang aton nga kalibutan. Pero bisan amo ni ang nagakatabo, there is a God. Kung sa diin nga kung mag-depend lang ta sa iya, siya gid ang maga-provide sa gihapon sa aton pastor. Yeah, and that's correct, ma'am. Sakyan kong imo. Hindi lang sila gintagaan sa duta. Gintagaan pa sila sang ulan, sang abono, nga ang ilang yield na ilang produce, abundance kayo, and that's it. Wow. Ari kita, Sir Fred, sa the challenge of the land. Ano ni siya ang Tuesday naton nga punto diri? So, kung ato ni basahon sa Joshua, Kapitulo 13, diri na di nagaplastar, na nagapakita na si Joshua tigulang na gid. Kag may mga paghangkat siya sa pagplastar sa nabilin sa ila pagtabo kay Dictoya before ya may nakaangkon na to sang panublion before the Jordan. Kag dire may nabilin kag madamo pa sa mga ginmention dire sa halin sa verse 1 to 7 na mga duog. Kag makita naton dire na ang pag-divide sang land, ang nakita ko din na paano gin siling na ini dagko ini para sa inyo amo lang ninyo kadako. So nakita ko diri sa aton man napunto sa aton na leksyon na ang Dios siya mismo ang nagpa-plastar sina sa pag-divide.
in order nga mga katawhan magakabuhi isang patas, isang hindi bila makapanglabaw sa iman. Because ang atong lesson nagasiling diri kay kung iban na di makaangkon sang dako, basi mamintaha sila kag ipakwanon nila ang ila na mga kulturan. Kag isa man diri na ang ining sa bahin sang Martes naton is similar sa aton nga kaluwasan. No, nagasiling diri na kasubong dikto sa ila sa mga Israel, kita man wala man ta sang mimimo sa pag-angkon sang aton kaluwasan. So dugin pakita diri na ang duta kag ang kaluwasan is a gift from God. Na ang aton kaluwasan man sa subong na ginahandom is a gift of God na wala kita mimo. Masalig lang gid kita iya sa kaayo sang Dios na kangay man sa mga Israel dikto na sa ila na pag angkon sang duta. Kag siling diri para enjoy naton ang ini na gift sang Ginoo na ginhatag niya sa aton. Diri sa Israel ang duta kag sa aton niya ang kabuhi na walay katapusan. Aton man ikabuhi ang responsibilidad sina na pag-aman naton sa pagbaton sa sina na mga saad. It's nice to be given a gift, but it entails responsibility and accountability. Ma'am Early. Yes, tsakto na siya, no, Sir Linatan. Gintagaan sila promisa sang Ginoo. Kag para maangko nila ang inang promisa, dapat may ubrahon sila. Kadoon gid man nila ang duta, i-conquer nila, mag-star dira sila, kag mag-remain faithful dira sila, pastor. Kaangay man sina sa aton, no, may ara man gin promisa ang Ginoo sa aton. Kag aton ni na maagom kung aton man tumanon ang iyang sugo, kag ubrahon ng aton nga part. Yes. Also, naisa ko di ka nakita, pastor, no, nga ang amo to ganing hambal ni Engineer Linatan, wala hindi tanan nga bahin sang Kinaan ilang na conquer. Kag tigulang na si Joshua, pero daw mo na gani ang saad ara, pero nga hindi patanan ang na-conquer nila. Kag ano ang natabo sa mga duta nga nagkalabilin nga wala pa na-conquer sa ulihi, they have become centers of idolatry, stumbling blocks sa mga generation. So ang punto nga gusto ko i-drive out diri is, yes, they have obeyed, nagsulod sila sa duta, gin-conquer, gin-istaran, pero wala nila na kuha ang tanan, kag syempre nagakahulog-hulog man sila sa pagpakasala, pastor. So meaning, kung niara ka nga obedience nga hindi full, it will really create future problems. Yeah. Sakto na. Ang saad bala sa ila, despite wala na si Joshua. Ang ara gyapon ng saad, go. Kay may ara pa kamong wala makuha. Kay gusto sa Ginoo ma-world gid bala sila. Nga hindi sila ma-contaminate sining wala pa nakuha. Na but they failed to do it. Amo na ang isa dira. Nga ti wala na sila leader, satisfied na sila guro sa ilang nga nakuha nga gamay, but God wanted to have more. Na galing ti sila naman niya amo ang ara ang problema sa ila. Kag isa pa gid diri nga ko nakuha. Kung natong basahon ng Joshua 13, the whole chapter, very meticulous ang Ginoo pag-identify sang mumuhon, sang dulunan, very meticulous. Sa aton pa, sakto itong ambalay mo, Sir Fred, nga ang Ginoo gid amo ang naghatag sa ila. Kay agud to nga wala kanahan. Nga ay sabi to ibo dakoy mo ya amon gamay na, but yet some more promise has been given. Go some more. Oh, kay inyo na siya. Jubilee. Ma'am Early, ikaw. Una. Okay. Jubilee. Ini isang una, yung gina-practice na pa ni subong pastor ang Jubilee sa aton. Wala na kaayo. Wala na kaayo. Sa una, may ara sila Year of Jubilee. Every pilagan ka tuig, pastor? Duwa ka klase, ma'am. Every 7th year. Kag 50th yes, year. Yes, may ara Jubilee. Pero ang purpose, ang mga kauturan, no, is ang dibagin hatag sa ilang doon, yes. Bahin-bahin. Kaso, time pass by, no, syempre, ang iban, ginparentanan nila duta, ang iban, hindi na sila ang nagakuyo sa ilagin mismo nga duta. So, ang Year of Jubilee, ang purpose na is, ang duta nga ginhatag sa imo, mabalik ka da, iuli na sa imo. Kung ano man nga mga utang, i-cancel na. Yes. Kung nangin slave ikaw, i-free ka na sa Year of Jubilee. Kag ang duta, no, nang ipapahuwayo ng duta. So, amo na ang purpose ang Jubilee. So, ang nakita ko diri, no, ano ang
spiritual implication naman or nga tugot sa Ginoo nga may jubilee sa sadtong panahon. So ginhatag sang Ginoo ang duta as a gift, meaning kung sa imo ginhatag sa imo ginaya pastor. So to protect that gift sa owner ihatag ibalik gid sa imo ang duta. Also again ang to restore, no, kung nakasala ka pastor, hindi until forever ang sala magapabilin sa imo. Kung mangayo ka patawad sa Ginoo, you could have a fresh start. Yes. Taga mo ni ang nakita ko ding implication. Yes, and that's correct. Sir Fred, ang inibla ang year of ang gusto sa Ginoo nga may jubilee law nga ginatag niya ni sa kay Moses. Okay, nga amo ni ang jubilee is restoration. Kaya ang gusto sa Ginoo nga everybody should be equal. Nga wala sang labaw. Kaya they had been slaves mo. Amo to hambal mo kayo na ma'am nga even themselves hindi sila freedom. They don't have freedom. Hindi sila ang tagiya sa ilang kagalingon. Now, they were given the ownership, the sense of ownership. Kanami, kibara mo sila ako na amo ni Duta, yes, support and on. Ang isa pa din nga ako nakita, nga tiyan mo na, nga ini nga Duta, hindi igid pwede. Ang Jubilee Law, one of the laws about Jubilee, hindi absolute deed of sale. It is only less. Ariendo lang o komprenda lang. Sir Fred. Diri naton ako una na sa ining Jubilee sa konsepto sa mga Israelites. Amo ni ila gina-expect. Look forward. Gina-look forward ni nila, especially itong mga pigado. Yung tanaw ko man ang gamay na meaning sang Jubilee, it means liberation, restoration, and remission of sin. So sa concept man, ang aton lesson nag-point man diri na ini kanggid man sang mensahe sang mayong balita na sa mag-abot ining Jubilee, there is restoration of man. Sa pagbalik ako nakita nilo maigo ni sa pagbalik ni Ginoong Hesus na alalangay kita tanan, hindi kita pagtakson na manggaranon kay mapasig-uli man kita sa original naton state sa diin kun sa ginsuguran kun anong kwan sang Dios aton diri kag ini nagapakita na it points to sa aton na panahon sa pagbalik ni Ginoong Hesus amo ni ang equivalent naton mo sang Jubilee that all these sufferings sila nagasuffer man to sila nagapamigado man to sila iba na duta nila na rindo meaning they are being hindi man matawag na totally slave sila sa circumstansya kita subong nangin kuan man kita na sang circumstansya sa ato kabuhi kisa ang ato na relasyon sa Ginoo nga kalipat kita but this Jubilee ang the 7th and ang the 50th continually nag-remind that there is rest there is restoration sa aton na kung i-compare ko ni sa ulihi sa mga pulong ni Ginoong Hesus na sa din ang mga bulag makakita, ang mga lupog makalakat. It is a restoration. So, the coming of Christ, siling niya sa time sa iya panahon is the year of the Lord. Nagasiling to sa mga Israel, this is the year of the Lord because of His presence. Because all kung magpalapit kita sa iya makita naton to nagdamo sa mga naayo and it is the restoration. How much more sa aton panahon it is the coming of the Lord that we are looking forward to that blessing. Yes, and that's great. Mga kauturan, to explain further sang Jubilee. Duha ka klase ang Jubilee. 7th year. Okay. Nasa ikapito ka tuig. Kung hindi ni mo ma-redeem, you have a chance nga ibalik sa imo ang duta, tamnan mo anong katuig, pag ikawalo, pag ikapito, okay, hindi na iya kultibahon sang una. Pabayaan na lang na patubo. Na tidason ang harvest na iya, kung sino lang da ang magkuha. Ikaw nga nag-imprenda mo na ang duta, you are the priority. Every 7th year, ikaw ang mag-harvest. Ikaw man pwede man, ikaw mag-cultivate. Kaya ang owner na hindi na mag-cultivate, hindi na sila pwede nga ilang abunuhan, ilang tamnan. Pabayaan nila na. Kung ikaw ang previous o naprinda ni mo na, you are the priority nga ikaw ang
magtel sang land. Dayon, on the 50th year, nga hindi gid nimo nga makuha, ma-redeem nimo, on the 50th year, quits na tanan. Balik na sa imo. So that's why hindi na the absolute deed of sale, kundi less lang na siya. Nga imo na siya. So ang imo mga kaliwatan, nga looking forward, nga 50 years, amangin amon balik sa luta. Oh. Without any compensation, without any arrangement, it will be totally returned to you. Wala na kita time, ubos na. Land restored. This is looking forward. Ma'am Early, yes, what is, you can see, anong imo punto diri sa Thursday, and then ang imo last take dahil, ma'am. Sa diri pastor, they became exile again, ang mga Israelites. Pero hambal diri, nangayo sila patawad, kagin pangita liwat nila ang Ginoo. Kag sa dira, gin-restore liwat sang Ginoo ang promesa sa ila. Do nakaangay bala sa aton, sir, no? Ginapromisahan ta sang Ginoo, tumanon ta kadali, kung mag-abunan siya, nalipatan ta naman, hulog naman kita sa pagpakasala, hindi naman mayong pangabuhi, kung yung mga muyo naman ta, i-restore na naman liwat sang Ginoo. Pero, sige lang kita gyapon pakasala, sir. Pero, ang Ginoo maayo gid, and even until now, no, pareho sini sa mga Israelites. They are exiled many times, pero ang Ginoo ga restore gid sa ila. Pareho man sa aton, may saad man ang Ginoo sa aton, pastor. Kita nga Israelites of the day. Kita nga mga modern Israelites. Kagang hambal diri ang akon nga last take, pastor, that it's not our circumstances that defines us, but it's God's promises. Yes, and that's correct. Mabrandingan ta nga amutan ni, kay amuning inagyanta, diri tahalin nga lugar, amuning aton roots. Pero hindi gali ko huptan talangid ang promisa sang Ginoo sa aton, may ara gid nga kaayuhan sa aton nga kabuhi. Kag ang sa aton diri title sa aton lesson, all of us are heirs to the promises. Ginsaadan kita. Nga may ara man kita duta nga kinapaabot didto sa langit. Apang subong aton nga ginaagyan, mabulubalod, mabulubudlay nga dalan. We are prisoners, but not by our circumstances, but by the hope that Jesus saved us from our sin, and if we will cling to that, no, if we will reflect His character, aton gid maagom ang promisa nga makapuyo ta sa iya sa langit. Amen. Yes, sir. Sa akon man nakita ni pastor sa Wibes na bahin, na nakita naton na pull out sila na-evict sila sa Canaan. Kag ang pamangkot bala, why na to ang saad sang Diyos kay nakuan man nila. Pero sa diri nakita ko na the promise is now sa kay Jesus. Doon nabalhin ba. They look for the future na Savior nila. That's why madamo sang mga tagna to na point kay Ginoong Hesus. Kag diri man sa ininabahin, doon na divide ko sa tatlo ka mga saad. Ang una-una, the first one sa mga Israelites, ang promise nila to look forward for that Canaan na ginsaad sa Ginoo. After na panahon, after the exile, nakita ko na ang mga Israelites, they look forward to the coming of the Messiah. So it's like that is their equivalent na matawag na ako na Jubilee, na katumanan. And then sa aton na panahon subong, that we are looking forward for the promise sang Ginoo na ginsaad niya na sa pagpuyo naton dito sa langit na napuluyan. Yes. Ma'am Early, Sir Fred, more or less mga 100 years lang, example, occupy nila sa promised land. More or less mga 100 years lang sila nagpuyo dira. And then Babylonian captivity came. Do kanubo lang yung antos nila 400 years sa Egypt. Dayon gintigaan sila duta, 100 years na lang ilang paggagamit sa duta because they did not fulfill. Ginbaliwala nila ang presensya sa Ginoo. But yet, despite nga they were being taken captives after 100 years, God has a promise that I will restore you back as long as you will acknowledge nga nakasala ka mo. Mga kauturan, sorry lang gid, kadamo pagitani, but amo na siya, mga kauturan, yes, we have a promised land. Yeah, we are all entitled
Let's cling to that promise. And one day, we will have it throughout eternity. Sa hindi pa si Sir Fred pangamuyo, ako na naipasalamatan si Doc Leopold and Ma'am Ivy Hope Balijong, Manang Helen Barbasa, Ladel Labalan Gascon, Marlobel Heruta Lurin, Pastor Phil and Manang Marlene Peregrino, Sister Antipas Piedad, Alex Federo and Ma'am Jenna Federo, Anely Trino Perdido and Jamie Trino, Iboy and Jessica Malabanan, Jet and Susan Caro, Juan and Myla Susana, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hevieso, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Taone, Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Junjun and Goldie Juligi Jr., Fee and Ido Vandes. Ang Diyos magapakamayo sa inyo. Sir Fred. Pangamuyo kita. Langit nun namo na amay, kami liwat nagapasalamat sa liwat sing madamo sa sini na kaigunan na nakatuon kami liwat sing mga pulong. Salamat sa mga pagpahanumdum mo sa amon na ikaw naghatag sa amon sa kaigunan na mga manunubli sa imong masahan. Agamon gina ampo na sining handom nimo na mangin kaupod kami namon masapuan ang among kaulingon na nangin kaupod nimo. Gani Ginoo kami salamat sa pagi sa imong bala na espiritu na nagapanumdum sa amon na mangin matutong kami sa imong masahan nang ining kabuhi namon mga pagtilaw na ginatubang namon sa matag adlaw ini mga temporaryo lamang amon ginahandom ang mangin kaupod ka sa walay katubtuban kag mangin kaupod ka sa pagkabuhi sa sinang duog na imo kinaman. Bendisyon ni amon ng mga tumalanaw sumulunod sini kaupod sa tanan na nangin kabahin sini na programa. Ini amon tanang ginatugyan kag ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.